Maayong hapon Western Visayas kag Negros Occidental. Mga kontraktor sa likod sang palpak kag delayed nga flood control project sa Iloilo City i-blacklist suno sa President o kung kay President Ferdinand Marcos Jr. Validation team halin sa Central Office magapadulong sa syudad sa pag-imbestigar sa mga proyekto. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Delayed kag palpak. Ini ang paglaragway ni President Ferdinand Marcos Jr. sa pinaka-flood mitigation project sa iya pagbisita diri sa Iloilo City kahapon. Sa post ng presidente sa iya social media account, wala man ini sang ginhingadlan nga proyekto. Apang ang ginbisitahan sini amo ang masobra 288 million pesos nga Section 9 kag 10 sang flood mitigation structure sa barangay San Isidro Haro. Nagpatigayon man sang aerial survey sa mga proyekto sa Lapuz. Sang damlang lang sang ginbuksan sang presidente ang sumbong sa Pangulo website. Diri pwede ireklamo sang publiko ang mga makaduluda nga flood control projects. Base sa website, may slow protection project sa barangay Tabuk-Suba, Haro nga nagabalor sang halos 50 million pesos. Apang sunod sa punong barangay, wala sang mga proyekto sa nakaligan nga 3 katuig. Ang proyekto lang ang hibaloan sini amo ang nagakonekta sa estruktura sa barangay San Isidro, Haro. 2023 pa lang naging sugdan, early 2023, sa subong, hasta subong, sige pobra. Kung lang tawad na, delay na kiti. Kung na completion date yan na, mga 2023, di tama na kalayo. Nagmando ng presidente sa DPWH nga i-blacklist ang mga kontraktor sa likod sang palpak nga flood mitigation project sa syudad. Suno kay DPWH Secretary Manuel Bonoan, magapadala sila sang validation team sa syudad sa pagsekyar sang 4 ka kontrobersyal nga flood mitigation structures kag sa iban pa nga mga proyekto. Magkakaroon sila ng quality assurance units that will go there today or tomorrow with all these projects na palpak or non-existent. Kung may makita kami na that would warrant blacklisting, then we will impose yung penalty. Si Iloilo City Lone District Representative Julian Baronda ang nagpatigayon sini nga mga proyekto. Suportado sini ang investigasyon bangod wala kuno ini sa ginatawag nga ghost projects. Welcome gid ang investigation into all infra projects, not only flood control projects. We need to give transparency and accountability sa paggastos ng kwarta sa gobyerno. Dapat nga wala sa korupsyon. Suno sa isa ka political analyst, questionable ang ginapatigayon nga investigasyon sa flood control projects. Bangod kaangay nga DPWH mismo ang nag-iimbestigar sa ila kaugalingon nga mga proyekto. Sa Western City, dapat third party ang magapatigayon sa investigasyon para sa mas patas nga resulta. Most probably, no, walang mangyaring accountability dyan, no, because they will actually save their skin. Bubuo talaga tayong investigator, maybe comprising of the civil society, di ba? At yung mga prosecutors para at least talaga masasabi natin na sincere yung investigation. Upot kay Marvin Lauderes, Kim Salinas, Western Visayas.